ang aton nga Ginoong Jesucristo nagsiling sa aton nga kung makita na naton ining mga butang, dapat naton mahibaluan o kung mahangpan nga ang iya pagbalik matuod gid nga malapit na. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, welcome kamuliwat sa sining nga programa sang Iglesia ni Cristo, ang matuod nga pagtuo. Mga pinalangga namon nga mga abyan, sa kada umpisa sang tuig, masami nga ang tao nagahimo sang New Year's resolution, ukon mga saad para sa ila kaugalingon. Ginakabig sang madamo nga mga tao nga ang pagsugod sang tagsa ka tuig, isa ka maayo nga kahigayunan sa paghimo sing positibo nga mga pagbag-o para sa ila ikabuhi. Kung ang isa ka tawo hindi malig-on sa ila panindugan, ang ila nga New Year's resolution mangin isa na lang kasari sang handom nga wala sang katumanan. Nagatag si Apostol Pablo sing maayo gid nga laygay nga aplikable man para sa aton tanan para sa pag-umpisa sining bag-ong tuig. Basahon naton ang ginsiling diri sa Biblia, diri sa unang Tesalonica 5:1-3. Mga kauturan, wala na sing kinahanglan nga sulatan pa kamo nanungod sang mga tion ukon mga panahon kung san-o ini mahanabo. Kay kamugid nakahibalo nga ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang pag-abot sang makawat sa kagab-ihon. Samtang nagasiling ang mga tao, ang tanan malinong, kag wala sing katalagman. Dayon, magaabot sa ila sing hinali ang kalaglagan. Hindi sila makapalagyo, kay kaangay inisang pagpasakit sang isa kababayi nga manugbata. Si Apostol Pablo, nagapahinumdom sa matuod nga mga Kristiyano, nanungod sa mga tion, kag mga panahon nga dapat nila mahibaluan. O kung sa iban nga tinaga, dapat makasarang sila sa pagbasa sang kahulugan sa mga nagakatabo sa ila palibot. Kay ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang makawat sa kagab-ihon. Apang, ang iban mahimo mamangkot. Paano naton mahibaluan ang mga tion kag ang mga panag-on? Kag ang kahulugan sang mga butang nga nagakatabo sa aton palibot. Kung ang pag-abot sang aton Ginoong Jesucristo ginapaanggid sa pang-abot sang isa ka makawat nga kagab-ihon. Palihog, pamatiin ninyo ang sabat sang aton nga Ginoong Jesucristo diri sa Mateo 24:3-33 kag 6:8. Sang siya naglingkod sa bukid sa mga olibo, nagpalapit sa iya sing pahain ang mga gintuton-an nga nagasiling, isugid sa amon, san o bala mahanabo ini? Kag ano bala ang tanda, sang imo pagkari, kag sang katapusan, sang panuigon? Amo man, kung makita ninyo tanan ining butang, mahibaluan ninyo nga siya malapit sa mga gawang na. Kag makabati kamo sing mga inaway, kag mga kinunukuno sang mga inaway. Talupangdan ninyo nga hindi kamo magkalalisang. Kay ini, kinahanglan nga mahanabo, apang indi pa ang katapusan. Kay ang pungsod, magatindog batok sa punsod, kag ang ginarian batok sa ginarian, kag may mga tigulutom kag mga linog sa nagakalain-lain, nga mga duog. Tanan ini pamuno lamang sa mga kasakit. Mga abyan, ang aton Ginoong Jesucristo mismo nagsilig sa iya mga gintutunan sa mga tanda nga makit-an nga ang iya pagbalik malapit na. Suno sa iya, ining mga tanda, amo ang mga pungsod, kag mga ginarian, magapakig-away batok sa isa kag isa. Subong man ang mga kinunukuno sa mga inaway nga mabatian. Kaupod pa dira ang mga tigulutom, kag mga linog sa nagakalain-lain nga mga duog. Mga pinalangga namon nga mga abyan,
kag mga tumalanaw. Ang tanan nga ini, nga mga tanda nga ginasiling sang aton nga Ginoong Jesucristo, natabo, nasadto pa. Kag padayon pa, nga nagakatabo, tubtub subong nga tion. Kag ang aton nga Ginoong Jesucristo, nagsiling sa aton nga, kung makita na naton ining mga butang, dapat naton mahibaluan, o kung mahangpan, ngang iya pagbalik, matuod gid nga malapit na. Paano bala ginalaragway sang Biblia? Ang mahanabo sa sina nga adlaw. Palihog, pamatiin ninyo ang nasulat diri sa ikaduang Pedro 3:7 kag 10. Apang sa amo nga pulong, ang mga langit kag ang duta, nga amo karon gintigana sa kalayo, nga ginatipigan nga sa adlaw sang paggukom, kag kalaglagan sang mga tawo nga di Diyos nun. Apang, ang adlaw sang Ginoo magaabot subong sang makawat, kag niyan ang mga langit magataliwan sa dakong kagahod, kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo, kag masunog ang duta, kag ang mga binuhat nga yara sa sini. Ang adlaw sang paghukom, amo ang adlaw nga ang Ginoong Dios pagalaglagon ang kalibutan paagi sa kalayo. Suno sa Biblia, ini nga kalayo, magatunaw sa mga kasangkapan ukon elemento kag magasunog sang duta kag amuman sang mga langit. Ini man ang katapusan sang tanan nga di Diyos nun ukon makasasala nga mga tao. Kung ano ang mga tanda nga ginasiling sang aton nga Ginoong Jesucristo kag sang iya mga apostoles, nagakahulugan sang nagahilapit nga kalaglagan sang tanan nga di Diyos nun. Ano naman ang kahulugan sang mga palatandaan nga ini? Para sa matuod nga mga alagad sang aton nga Ginoong Jesucristo. Palihog, pamatiin ninyo ang ginatudlo sang Biblia, ginatudlo ni Apostol Pablo, diri sa Roma 13:11 tubtob 14. Amo ni ang aton nga mabasa. Walay labot sini, nahibaluan ninyo ang takna, nga tion na ini nga inugmata ninyo sa katulugon. Kay karon ang kaluwasan labing malapit na sa aton sang sa pagsugod ta pagtuo. Ang kagabihon, manugtaliwan na malapit na ang adlaw. Niyan, isikway ta ang mga buhat sang kadudulman, kag isuklob ang hinganib sang kapawa. Magawi kita sing nagakaigo, subo nga sa adlaw, indi sa magansal nga kinalipay, kag paghinubog, indi sa patuyang kag kalawayan, indi sa inaway kag pangimon, kundi isuklob ninyo si Ginoong Jesucristo. Kag dili kamo magpanigana nga sa unod sa pagtuman sang mga kaligbon sini. Para sa matuod nga mga alagad sang aton Ginoong Jesucristo, ang katumanan sining mga palatandaan nga malapit na ang katapusan, nagakahulugan nga ang ila kaluwasan malapit na gid. Bangod sini, sino bala ang matuod nga mga alagad sang aton nga Ginoong Jesucristo nga sigurado sa kaluwasan? Kag nga ang pagbag-ong kabuhi paagi sa pagtalikod sa mga kasalanan, amugid ang pinakamaayo nga resolusyon. Diri naman sa Galacia 5:19 tubtob 21, amo ni ang aton nga pagabasahon. Karon hayag ang mga buhat sang unod, nga amo pagka makihilawason, pagkahigko, pagkaulag, pagkadiwatahan, pagkababaylan, kaawayon, pagpinuyas, kaimon, kasingkal, pagbinahinbahin, katuhay-tuhayan, herihiya, pagkahisa, paghubog-hubog, magansal nga kinalipay, kag ang kaangay sini. Ginapaandaman ko kamo. Subong ginapaandaman ko kamo nga ang nagahimo sang amo nga mga butang indi makapanubli sang ginharian sang Dios. Ginpaatag
ni Apostol Pablo. Ngang mga nagapadayon sa paghimo sang sala, ukon mga buhat sang unod, hindi makapanubli sang ginharian sang aton Ginoong Dios. Ukon hindi gid sila maluwas. Gani ang mga luyag magmaton, sining bugay nga may katungdanan, nga bag-uhon sing bugos ang ila kabuhi para sa kaayuhan. Luwas sini mga abyan. May iban pa bala nga mga kasuguan sa Biblia nga dapat ilakip sang mga tao sa ila nga resolusyon. Hindi lamang sa kada pagsunod sang tagsa ka bag-ong tuig, kundi sa matag-adlaw sang ila kabuhi. Palihog, pamatiin ninyo ang ginatudlo sa aton gikan sa Biblia. Diri sa Hulubaton 6:9 tubtob 11. Tubtob pabala san-o ang paghigda sang matamad nga tawo. San-o pabala siya magabangon. Nagasiling siya, mapiyong-piyong ako anay, magpanimuko kag magpahuway-huway. Pero samtang nagatulog siya ang kinawad-on, magaabot sa iya kaangay. Sang isa ka makawat nga nasangkapan sang hinganiban. Ang isa ka halimbawa sa mga sugo sang aton nga Ginoong Dios, amo ang nahanungod sa palangitan-an sang tawo. Ang Biblia may ginatudlo nahanungod sa mga gusto solusyonan ang problema sa kaimulon. Ang mensahe para sa tanan, amo ang likawan ang katamad. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw. Isagid ini ka maayo nga New Year's resolution. Ang likawan ang katamaron. Luwas ini, ano pa ang ginapamahanumdum sa aton sang Biblia? Diri gihapon sa Hulubaton sa kapitulo 21 naman subong. Ang bersikulo amo ang 17. Ang nagapatuyang sa mga kadayawan, bino kag malahalon nga pagkaon, hindi magmanggaranon. Ano pa ang ginapahanumdom sang balahaan nga kasulatan sa tanan ilabi na gid sa mga pamatanon? Hindi magpatuyang sa tuman nga kadayawan. Pareho sang pagpahubog sa bino ukon sa mga makahululubog nga ilimnon. Sa iban pa nga pulong, ang mga tao dapat magtuon nga magkabuhi suno lang sa ila masarangan. Kag iorganisa sang maayo ang ila mga kinitaan. Apang, magbalik kita sa ginlaygay ni Apostol Pablo, nga aton ginbasa sa umpisa sang aton nga programa. Ano bala ang labing importante nga resolusyon nga dapat himuon sang isa ka tawo? Kung luyag gid niya nga makabaton sang kaluwasan. Diri sa 1 Gs 7:9 kag 16 amo ni ang aton nga pagabasahon. Gani, si Jesus nagsiling sa ila liwat, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ako ang ganhaan sang mga karnero, ako amo ang ganhaan. Kung ang bisan sino nga tawo magsulod paagi sa akon, maluwas siya, kag may iban ako nga mga karnero nga hindi sa sining turil. Sila man dapat ko dalhon, kag magapamati sila sa akon tingog. Gani, mangin isa ang panong, isa ang manugpahalab. Gintudlo sang aton nga Ginoong Jesucristo ang iya kaugalingon bilang ganhaan. Nga dapat sudlan sang tao para siya maluwas. Apang suno sa Biblia, ang mga nagsulod sa iya bilang ganahaan, makitaan sa isa kapanong. Gani, ano bala ining isa kapanong sang Ginoong Jesucristo kung sa diin makitaan ang mga nagsulod na sa iya? Amo ini ang nakasulat, diri sa Binuhatan 20:28, amo ni ang nakasulat. Tatapan ninyo kun amo ang inyo mga kaugalingon, kag ang bugkos nga panong, nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap. Agod,
pakanon ang iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw. Ang panong nga gintumod amo ang iglesia ni Kristo. Kag ini ang kamatuoran nga nasulat sa Biblia. Ano ang garantiya? Sang aton nga Ginoong Jesucristo sa mga nagsulod sa iya panong ukon sa iglesia ni Kristo. Nga sigurado. Sigurado gid nga maluwas sila. Gani, nagalaom gid kami nga kuntani ilakip ninyo ini sa inyong New Year's resolution ang pagsulod sa matuod nga iglesia ni Kristo. Nagalaom man kami nga permigid ninyo sundon ang mga pulong sang aton nga Ginoong Dios kag sang aton nga Ginoong Jesucristo nga mabasa sa balaan nga kasulatan paagi sa pagtuman sini sa inyo kabuhi. Mga pinalangga namon nga mga abyan kag tumalanaw, permigid kamo welcome nga magtambong sa amon nga mga pagsimba sa sulod sang amon kapilya. Kag sa amon nga ginahimo nga mga evangelical missions ukon pamamahayag sa mga pulong sang Ginoong Dios nga lapit dira sa inyo nga duog. Ginaagdaman namon kamo nga palihog lantawon ang amon nga programa sa INC TV. Pamatian ang INC Radio. Ukon basahon ang pasugo, God's Message. Ang amon nga official magazine. Mahimo man ninyo bisitahon ang amon nga official websites nga makita sa inyo screen. Sa ngalan sang Iglesia ni Kristo, nagapasalamat kami sa inyo paglantaw.